May nga po Negros. Inin Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Up din nyo kami live via Facebook kag sa amon niya YouTube channel. Kagkaroon na batian nyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pag-raffle sa mga pwesto sa merkado ginpostpone. Lalaki nga nagasakay sa motorsiklo patay matapos makabunggo sa nagaparking nga truck. May nagakwaring naman niwat sa esplanade sa gilid sa Bacolod City Government Center. 15 ka mga NPA nag-surrender sa otoridad. Kag sa good vibes, makalilingaw maglangoy kaupod sa mga isda sa Fish Sanctuary sa Sipalay City. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, authority to sign para sa proposed Memorandum of Understanding sa tungasang syudad kag Chinese firm para sa ginadihon nga manufacturing plant sang electric public utility vehicle ang ginaprubahan sang konseho. Sa special session sang sangguniang panlunsod, unanimously approve ang ginhinyo ni Mayor Albi Benitez nga authority to sign para sa Memorandum of Understanding sa tungasang Bacolod City Government kag Jiangsu Fengshuan New Energy Power Technology Corporation Limited ang aprobado sang konseho. Suno kay Councilor Al Victor Espino nga sandig sa MOU, ang syudad ang mag-a-assist kag mag-a-facilitate sa pagkuha sang permit sang kumpanya para man sa igatukod nga electric vehicle charging station sa syudad. Sa Marso, natala na magabalik liwat sa Bacolod ang mga tiglawas ng opisyal sa kumpanya para sa test run sa mga electric public utility vehicle. Sa pagbisita ni Mayor Benitez sa China upod kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., gindoso sa Chinese firm ang plano nga magtukod sang manufacturing plant sang electric vehicle sa syudad kabahin sang ila 10 billion pesos investment. Plano sang kumpanya nga mag-supply sang electric vehicle sa pila ka mga pungsod sa Southeast Asia. Ang charging stations will be determined once siguro nga makaabot na din ang mga salakyan. How this will transform Bacolod City again, no? as a consumer city. To becoming now a manufacturing city. Kung makalelocate na this, that will provide us with a lot of jobs, a lot of revenue, both private and public revenue. So kadako sang possibilities, kadako sang boost sila para sa Bacolod. Sa number 9, kung madayon di ba ng pagliwat sa konstitusyon, luyag ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga mangin 4 ka tuig nga pagpuko sa opisyal sa sulod sang duha ka mga termino. Hindi sa tunga sa liwat na naman nga pagguwa kang pagduso sang charter change kung matigayon gidman sulod sa kay Lacson, ini ang tion nga pinakamaayo nga pagduso sini. Patag niya. Kung timing ang pag-istoryahan, maayo ang subong nga tion kay kung magligad pa 3 ka tuig, kabus na sa tiyempo kag mabudlay na matigayon pa. Panindugan ni Lacson, ang 4 ka tuig para sa isa ka termino, nagahatag sa nagakayg nga tiyempo para sa elective official, kundi paanggit sa 3 ka tuig nga nagahatag karon sandig sa konstitusyon. Sini lamang, ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hindi niya prioridad ang pag-amend sa konstitusyon. May mga proposal sa pag-amend sa economic provisions sa konstitusyon para mabuligan ang pagsanyog sa negosyo sa pungsod kag agudo paiway ang ginakabig roadblocks sa foreign investment. Sa number 8, 15 ka mga katapos ang New People's Army nag-surrender sa Negros Oriental. Nag-surrender sa tropa sang Army sang Domingo ang 15 ka mga katapos ang rebelding nga New People's Army sa Negros Oriental. Silang ginabi-abi sa headquarters sang 94th Infantry Battalion sa Banwa sang Ayungon. Upod sa ilang pagsungka ang pag-surrender sa mga armas. Ila gina-turnover ang isa ka M4 rifle, 2 ka caliber 38 revolver, isa ka homemade shotgun kag isa ka rifle grenade. Ginpahayag sa mga anay katapos ang hublag nga sila nagdesisyon nga magbalik sa sabak sang gobyerno bangod sang gutom kag ang wala nagatupa nga promisa sang ila rebelde nga grupo. Padayon man ang panawagan sang army sa pag-surrender sa mga nabilin pa nga katapos ang grupo paagi sa pagbulig man sa ila sang gobyerno. Sa number 7, 72 ka mga illegal exhaust pipes sa motorsiklo ang ginpagdunot sa Banwa sang Ibi Magalona.
Ginpagdulot ang 72 ka mga illegal nga mga modified exhaust pipes nga ginapang-confiscate sa Banwa sang Ibi, Magalona. Ini ang mga magahod kag illegal nga pipes nga ginpang-confiscate sa mga motorcycle riders sa Banwa, pati ang na ang mga naganilabay sa highway sang Banwa sa sulod sang 3 ka semana nga pagpanakop. Ang ini nga mga exhaust pipes ang ginpalapak sa backhoe. Kinadumili ang paggamit sa mga modified exhaust pipes o kun muffler bangod sang gahod nga ginatuga sini sa palibot kun noise pollution. Sa number 6, malapit sa 900,000 nga balor sang suspected shabu ang na-recover sa separado nga buy-bust operation sa Bacolod kagabi. Masobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa buy-bust operation kagabi sang City Drug Enforcement Unit sa Estancia Subdivision sa Barangay Mandalagan. Arestado sa buy-bust ang 44 anyos nga si Rowena Punce kag ang 32 anyos nga si Alter Hernais. Isa ka plastic bag kag siyam ka sachet sang suspected syabong na recover sa ila. Kagabi man nadakpan sa buy-bust operation sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport ang subject na si Hector Disimo. Sunod sa pulis, nagabaligya sang isda sa Talisay City si Disimo apang sa Bacolod. Shabu ang iya ginaligar ginaduso. 340,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakuha sa iya. Detain karon ang mga suspect kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 5, motorcycle rider patay matapos makabunggo sa nagaparking nga truck sa higan sa karsada nga wala sang early warning device. Patay ang 39 anyos nga si Ruben Canayan matapos makabunggo ang iyang sinasakyan nga motorsiklo kagabi sa truck nga nagaparking sa kilid ng Circumferential Road sa bangin sa barangay Banagu sa Bacolod City. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan padulong west direction ang motor sa hinalit na lang magdiretso kag nagbunggo sa trailer truck nga nagaparking. Wala sang early warning device ang truck apang sulo sa pulis, basanag ang mga dalan, dead on the spot si Canayan. Sa number 4, may illegal quarrying na naman sa esplanade sa kilid lang sa Bacolod City Government Center. May mga sako sang balas nga nagatangkas sa esplanade. Sa piyak nga side sang dalan, may mga sako man nga nagatinangkas. May lalaki man nga masako sa pagsaka panaog sa suba kag nagahakwat sang sako nga may unod nga balas. Damlag pa ginpauntat ini sang Public Order and Safety Office ang quarrying kay wala sang permit. Kadungan man sa pagpasira sang esplanade kay ginhimo nga halayan sa mga nilabhan. May plano ang syudad nga maghimo sang area nga plastaran sa mga vendors diri pero ginadumilian ang pagpanghalay kag ang quarrying diri. Pero mga isa lang kabulan ang nagligad, may nagapanghakot na naman liwat sang balas. Sa number 3, madayon ang dakpanay sa mga kolorum sa Bacolod City kag wala na sang ayuanay. Ang issuance na lamang sa mga ID ang ginahulat ni Councilor Al Victor Espino antes pa man suguran ang estrikto nga pagpanakop sa mga kolorum ng mga tricycle sa syudad. Sunod sa chairperson sa Task Force kontra Kolorum Tricycle, hindi siya magapaayo bangod. Nagpasalig ang syudad sa mga lehitimo nga mga tricycle drivers kag operators nga tagaan solusyon ang problema angot sa kolorum ng tricycle nga isa sa rason nga apektado karon ang pagbiyahe man sa katapos sa mga Tricycle Operators and Drivers Association. Sang Pebrero 20, kuntani ang natalana nga dinakpanay sa mga ginasiligman nga sang pamuno sang Committee on Transportation and Traffic sa Konseho nga madayon ang inadakpanay kag hindi na kinahanglan pa nga i-anunsyo. Sa record sa komitiba, malapit sa 15,000 ang nagabiyahe ng mga tricycle, may 10,003 ang kolorum. Sa number 2, kung may mabaskog lamang nga ebidensya, nagakaigo nga tagaan sang kahigayonan sang Senado ang pag-usisa sa ginaligar government-sponsored sugar smuggling. Sini lamang nagpagwa sang pahayag si Senador Risa Hontiveros nga may shipments sang sugar gikan Thailand nga nagabot isa ka semana antes ginaprubahan sang Sugar Regulatory Administration ang importation sang 440,000 metric tons sang kalamay. Sunod sa Senadora, ang Bureau of Customs ang nag-flag sang pagsulod sa among imported sugar sang mag-abot ang shipment sa Port of Batangas sang Pebrero 9. Sunod kay Hontiveros, wala man ini malakip sa Sugar Order number 6, masiling nga ini ang smuggled. Pero ini ang alegasyon ang ginhimuting na sang pila ka mga opisyales. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ining bagay nga balantayan kung matuod.
Suno pa sa gobernador, kalabanan nga yara sa industriya mga small planters kag nagalaom siya nga ang presyo sang kalamay hindi na magsarurot pa bangod labing maapektuhan ang magagmay nga planters. Nagalaom siya nga ang volume kag ang pag-import sang kalamay hindi magbutong sa presyo panaog. As we have seen in the past, the Senate has been very aggressive in investigations. No? So I hope they will also consider this if there is really a strong evidence. Katamo sugar ko kasulod prior to the effectivity of SO6. Yeah, that's why, yun nga. I feel that especially si Senate President Mig Zubiri is from a sugar-producing province. They should consider investigating it. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga market vendors nagsulong sa Bacolod City Government Center kainas ang aga. Hindi kasunod sang wala maningon nga pag-raffle sa mga pwesto sa annex building sa Libertad Public Market. May report si Nico Delfin. Nagsulong sa Bacolod City Government Center mga market vendors nga katapos ang Emilia Market Vendors Association agud ihinyo ang liwat nga pagpatuman sang survey sa mga lehitimo nga vendors nga sarang makapwesto sa bago kaayo nga Libertad Market Annex Building. Suno sa mga opisyal sang grupo, kalabanan sa ilang mga miyembro nga dinikada na nga naganegosyo sa merkado, amo pang nadula sa listahan sa ginapatigan nga raffle. Kahapon, bisa nagkatensyon, nadayon ang pag-raffle sang 27 kastol para sa nagabaligya sang prutas sa Libertad, bagay nga ginabalabagan sa mga manugbaligya. Sa survey sa actual nga materialis, damo ang ngalan nga nag-insurvey, nga nagkaladula, kag may nagsulod nga lain nga ngalan. Ang hindi makakuha sa pisto, nga tani, tagaan man sang option nga kung hindi nga side sa merkado, ibutang, nga marama kabaligya, man makapangita, man sang ilag, adlaw-adlaw nga kinahanglan. Ginistorya sila ni City Administrator Pacifico Magari III na nagpasalig nga i-postpone anay ang raffle sa mga pwesto sa merkado para sa patigayunon nga validation sang master list sang vendors. Wait raffle, wala na yung raffle. Kaya para ma-examine tagid ang lista, ano? Ma-validation kita. So mo na ang ato na no, kaya para ma-validation tatsakto gid lang ang lista. Ma-posting kita liwat para dira ka mo lang tao kon way madala. May masobra 300 ka mga transient vendors ang yara sa listahan sang Local Market Committee sa Libertad. May 200 ang qualified sa raffle para sa masobra 200 ka mga stall. Agud matagaan kahigayunan nga makanegosyo ang iban nga mga vendors nga sarang madulaan sang pwesto sa sulod sa merkado. Ginadihon na sang konseyo ang ordinansa para sa pagtala na sang dugang nga lugar para sa ila. Ginahinyo naman sa mga vendors nga samtang wala pa sang ordinansa, matugutan anay sila nga magpadayon sa pagbaligya sa kilid sang Danan Emilia kag Mercedes nga yara lang sa kilid sang merkado. Kag sa good vibes, nagapasulod na ang summer. Kag kalabanan nagapa-beach. Pero pinasahi ang experience nga magpa-beach kung kaupod mo swimming ang mga isda. Sa Sipalay City nga popular nga summer destination sa Negros, matahom ang mga beach. Isa sa mga kalingawan sa mga turista diri amo ang diving. Kung hindi ka kabalo mag-scuba o kung mag-free diving, pwede ka makalangoy-langoy upod sa mga isda sa may fish sanctuary sa Barangay Maricalom sa may Campo Manes Bay. Masakay ka lang sa bangka kag mapadulong diri. Mabayad ka lang sang environmental fee. Pwede ka na makapanaog sa bangka kag maglangoy, kaupod ang nanari-sari nga mga kolor sang mga isda. Isa ini sa mga atraksyon sa Sipalay City.
Sa Inica Marine Sanctuary, gani hindi pwede magpanguwa sang isda. Pwede man makastop over sa Maasin Island Cave, kuweba sa mismo isla. Sa mga mahilig mag-picture taking, perfect ang ini nga isla para sa inyo. Pwede man makalangoy-langoy diri. Duwa lamang ini sa pila ka mga makalilingaw nga activities sa Sipalay City. Nick, ang beach isa lamang sa mga popular nga nami. Kag nami katuan diri sa Negros, especially kung summer. Na-experience ko na namin ang mag-swimming upod sa isda. Dapat tilawan man sa mga kaupod nato ni mga Negrense. Lain naman yung feeling. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga mga pangalagad sa mga Negrense. Ako si Nico Dalfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.